is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
PBS, the end is the end. The PBS Bomboradio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Sa gihapon, yari kita sa ikalima nga semana sang Paskwa sang Pagkabanhaw. Miyerkules nga adlaw, kaisa ka maayo kag malipayon nga adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo. Ululupod naman kita sa pagpamalandong sang maayong balita, kag buksan nato ng aton mga huna-huna kag tagipusoon sa presensya sang Dios paagi sa pag-iwag sang Espiritu Santo. Sa sining adlaw, aton man ginasaulog ang kapiyastahan ni San Juan I, Santo Papa kag Martir. Ini nga santo nagpakig-away tubtob sa kamatayon sa pagpangapin sang kasuguan sang Dios. Kag wala siya mahadlok sa mga tampalasan, tungod kay napasad siya sa malig-on nga sadsaran. Mga muyo kita. O Dios nga manugpadya sang matarong, imo ginpakabalaan ini nga adlaw tungod sang pagkamartir ni San Juan, Santo Papa. Pamatii ang amon pangamuyo kag itugot nga ang mga nagatahod sang iya nga pahanungdan, magilugman sang iya kalig-on sa pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 15, versikulo 1, tubtob 8. Ako ang matuod nga puno sang ubas. Kag ang akon amay, amo ang manugtatap sini. Kung ako may mga sanga nga wala nagapamunga, ginautod niya ini. Kag iya ginatinluan ang tagsa kasanga nga nagapamunga. Agod magpamunga pagid ini sing madamo. Natinluan na kamo paagi sa kulo nga ginsiling ko sa inyo. Magpabilin kamo sa akon, subo nga nagapabilin ako sa inyo. Ang sanga nga hindi makapamunga sa iya kaugalingon, kundi kinahanglan pa nga magpabilin ini nga bahin sang puno. Subong man, hindi kamo makapamunga, kung hindi kamo magpabilin sa ako. Ako ang puno sang ubas, kag kamo ang mga sanga. Ang nagapabilin sa akon, kag ako sa iya, magapamunga sing madamo. Kay kung bulag kamo sa akon, wala kamo sa may mahimo. Ang wala nagapabilin sa akon, ginahaboy subong sang isa ka sanga kag nagakalaya. Ginatipon ang laya nga mga sanga, ginahaboy sa kalayo kag ginasunog. Kung magpabilin kamo sa akon kag ang akon mga pulong magapabilin sa inyo. Pangayo kamo sang bisan ano nga inyo luyag kag ihatag ko na sa inyo. Ang akon amay ginahimaya sa inyo pagpamunga sing madamo nga nagapakilala nga kamo akon mga gintutunan. Mga utod kagabyan, sa gihapon, para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupdan ni Reverend Father Jess Elmer Ebro, priest in charge sang Our Lady of Guadalupe Chapel, Barangay Estado, Victorias, Negros Occidental, Diocese of Bacolod. Mayong aga, kag-welcome liwat sa aton programa, Father Jess. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan nga nagapamati sa sining aton matahom nga programa. Kagtuguti ninyo ako sa paghatag sa inyo sang pagpamalandong na hanungod sa aton Ebanghelyo sa sining adlaw sang Miyerkules, Mayo 18, nga nagikan sa Ebanghelyo ni San Juan,
Kon kamo nagapabilin sa akon, kang akon mga pulong nagapabilin sa inyo. Dayon pangayo kamo, sang bisan ano nga luyag ninyo, kag inyo ini nabaton. Sa inyong pagpamunga sing madamo, ginapakita ang himaya sang amay, kag kamo mangin akon gintutunan. Ang pulong may duha ka pagakaduan, inipadulong sa pagka mabinungahon, kagahatag sang kabuhi, o kun inipadulong sa pagkaguba, kag magadulot gid sang kamatayon. Kung sa in English nga pulong, the word may lead us to generation or life, or towards annihilation or death. Gani, importante ang mga pulong nga nagakawa sa aton mga bibig, kag ang pamangkot amo ini, din bala naghalin ang mga pulong, ininagikan gid sa aton mga tagipusoon, kagano ayhan ang yara sa sulod sang tagsa naton katagipusoon, ginahambal sa aton balaan nga kasulatan, nga yara sa tagsa katagipusoon naton, ginsulat sang Dios ang iya mga sugo, kag ini nga mga sugo, wala nang sing iban pa, kundi ang paghigugma sa Dios, kag ang paghigugma sa aton isig katawo. Katahom, kung sa tagsa ka mga pulong nga nagikan sa aton, magadulot ini sang kabuhi sa iban. Kita mayara gid sang ikasarang kung kita magapabilin kag mga tingwa nga pamatian sing may himpit nga pagtuo ang mga pulong sang Dios nga gintudlo gid sa aton, paagi sa simbahan kag paagi sa balaan nga kasulatan. Kita siguro magaobserbar man sa mga nagakatabo sa aton palibot, nga sa sining panahon, sa pihak nga halos moderno na ang tanan, nga nagauswag ng tanan, mayara pagid sa gihapon sa aton mga kauturan, nga kalayo gid sa patag sa pag-uswag sang pangabuhi, kag subong man sa pagtuluhan. Ano ayhan ang mga rason nga nagapugong sa aton, nga nagabutong sa aton, nga nagahigot sa aton sa paglabot, sining mahamungaya, kag mabinungahon nga pagpangabuhi. Aton bala iniibasol sa iban, o kon laban-laban gid, kita man lang ang nagadulot sang pagpugong sa aton kaugalingon, sa paglabaw sang aton indi masarangan, sa paglantaw sang aton kakulangan, kaysa paglantaw nga kita galitanan, ginbugayan sang Dios, sa mga nanari-sari nga mga grasya kag bendisyon, nga mga talento kag ikasarang, agud upod sa pagpangamuyo kag pagsalig sa bulig sang Dios. Sarang gid naton malabot ang kabuhing mabinungahon, mahidaiton kag mahamungaya nga may pagtuo sa Dios kag pagsalig sa aton isig katawo. Ang pulong yara na kag nangintawo sa itsura sang aton Ginoong Kristo. Binunyagan kita tanan nga mga Kristiyanong Katoliko. Ang grasya aton na nabaton. Ang bendisyon nagahulat na sa aton. Gani magmangin tampad kita, mangin maisog, kag mabakod, sa pagatubang sa pagsulay sang yawa nga nagahambal, wala gi kita sa may ikasarang. Kung ano na kita subong, hindi bala ginahandom pa lang naton ini sang una? Kung nga apadayon kita sa pagpangabuhi sa piyak sining krisis nga aton sumalang, kag wala man kita na ano, hindi bala ini pamatuod nga kita yara gid sa Dios, nga kita wala ginbayaan sang Dios, nga kita pinalangga gid sang Dios. Mga kauturan, magpabilin kita sa Dios, kag magtingwa sa pagkabuhi sa pulong sang Dios. Mangin mabinungahon gi kita, kag malabot nato ng handom sang tagsa-tagsa sa aton kaugalingon, panimalay, kag komunidad. Amen. Madamo gid nga salamat sa pagiya sa amon sa sininga adlaw paagi sa imo reflection, Father Jess. Kabay nga ang grasya sang pagabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo, amo gid ang aton manginkusog kag konsolasyon sa aton matag adlaw nga pagpanglakaton upod ang buhi nga pulong. Hasta sa madason nga Miyerkules, Father Jess. Mga abyan,
Magtubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kagwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sabang nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kunimo 30 minutos na nagaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton iya nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw wapet sa 18 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob lasay isang takna subong yang aga sa pagdurong sa sa pila ka maragap panguna mga mainit nga mga balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong nga aga ang atong mga bombo patrol reporters sa field. Subong man atong mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka marga pangunang mga balita nga ato riya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga regap pangunang mga balita. Ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining saliwat sa Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapangunang mga balita local. Porte maning natabo iya sa may syudad Sambago, no? Sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay man nag sa ano ni sa pag pangilat bala no pilagid no 11 gid iya ang mga nagkala igo no 11 ka mga tapasero ang sang tubo ang naigo sang kilat kahapon sang hapon ang isaya yara pa sa critical nga kondisyon. Diskusyonan tani karon na kag subong man sa aton nga mga kabombo. Si Anay Basiwa, Board of Director Mona Dia Hardin, gin-appoint na subong bilang bag-o nga General Manager sang Bacolod City Water District. Subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita. Ati ang ginpangunahan sang Acting Provincial Fire Director sang BFP Negros Occidental ang turnover of command sa mga incoming kag outgoing City Fire Marshals sa nagkalain-lain man nga syudad kag lugar diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Dugang pa nga mga balita. Karon sa mga kabombo naton man nga tutukan kag diskusyonan naton sa subong iyang aga. Hindi magkomento subong ang Presidential Commission on Good Governance sa missing no nga Picasso nga nakit-an sa pader sa balay ni former First Lady Imelda Marcos. Dito kanya pinangita ay siniti na missing.